Ready? Sing. Wonderful grace of Jesus, greater than all my sin. How shall my tongue describe it? Where shall it praise begin? Taking away my burden, setting my spirit free. For the wonderful grace of Jesus reaches me. Wonderful the matchless grace of Jesus, deeper than the mighty rolling sea, higher than the mountain, sparkling like a fountain, all sufficient grace for even me. Broader than the scope of my transgressions, greater far than all my sin and shame. Oh, magnify the precious name of Jesus. Praise His name. Alleluia, amen, amen, alleluia, amen. Alleluia, amen, amen, alleluia, amen. Alleluia, amen, amen, alleluia, amen. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Throughout two millennia, the Bible, God's holy Word, has overcome impossible obstacles
and conquered insurmountable foes. Today, we have the privilege to read and experience God's Word in our everyday lives. Whatever challenge, whatever dilemma comes our way, we can be sure that our great God is holding us in the palm of His hands and is continuously working in our lives for His glory. We just have to trust in His Word. Trust in His Word. Yeah.
kalibutan, mga hinigugma, ginatawag ini nga kalibutan, kalibutan sang kasakitan. This, in this world, you shall have tribulation. Hindi lang mo na. Sa nagadugay ka sa sining kalibutan, nagaabot ang mga pamangkot kag confusion sa aton mga huna-una kag sa aton kabuhi. Labi na sa aton kalag, labi na sa aton kabuhi. Kaya importante gid kung na nagaconfuse kita sa mga problema, sitwasyon, kondisyon sa aton pangabuhi, ina mga hinigugma, lumalabay lang ina. Pero kung mag-abot sa aton ang confusion sa katudluanan sa pulong sang Diyos, sa eternal nga pulong sang Diyos, amo ina ang pinakamabudlay nga confusion kay ina eternidad. Madula ang kalag mo, kag makadto sa impyerno, kag manginwala pulos kita. We have only one soul, one life. Aton ginasubong, sininga gabiho na unaon, isa lang kabuhi ko, isa lang kalag ko. Ang importante, sila yung sang Ginoo, what shall it profit a man if he shall gain the whole world and lose his own soul? Paano kung maangko na itong tanan? May impyerno ng manggitang. Butang balon sang Ginoo na ito, ni Jesus, importante una sa tanan ang kabuhi kagalagta. Ikaduwa na lang ng kinanglanta, kwarta o kunano dira, nga mga problema, solusyon, unahong tagadine. Now, ang botang balon, nag-aabot ka ron sa atong tunga, kabuhi ta, kag sa kalibutan, ang confusion sang pagtuo nga matuod kay Kristo. Kay tungod, damo sa ato, nagalibog ang ulo, kay tungod damo reliyon. May Biblia man sila, gabasa man. Nga kadamo reliyon. May mga ngalan pa baptist. Ano gidaw? Siling siyensya katao, tungod siyang libog ko, mga reliyon, ang ako niya ginahimo, ginasimbahan ko, nagasimba ko sa napulo ka reliyon. Kay abaw na ano na siling iya nga may masala pa inatanan. Kung may masala man siyam, makakabit pa ko pagkanto impyerno ka na pulo. Ina mga inigugma nga una-una tungod kay confusion. Pero ang pulong sang Diyos nagapaathag, kung nagabasa ka mo sang pulong sang Ginoo, nagapaathag ini sa aton sang pag ginatawag ka matuuran nga himpit kag putli. Kag kun ninyo karon binagbinagon nga gabi. Pareho, for example, siling sang aton Ginoo, sang aton ginapaybalo, sang aton Ginoo, I am the only way, the only truth, the only eternal life. Kung pangita ka sandalan, pangita ka kamatuoran, hindi reliyon, nagsiling ang aton Ginoo, kabuhi nga walang katapusan, ako. Ang buti ang balon, except by me, ang pagkanto dito. Okay? May confusion dira? Wala confusion. Wala confusion. I am the only. Once nga magtuo ka, sang damo, gaka-confuse ka. Only. Isa lang. Araw-araw nang hindi mo maintindihan, araw-araw nang hindi mo matalupangdan, isa. Kay mabudlay na kung sobra sa isa. So, ang botang balon, kung masubra dira sa isa, makulang sa isa nga si Kristo lang, confusion na. Delikado na, kondinado na ang imo kabuhi, imo kalag. Kay tungod na establisar na sa aton Ginoo, diri siya pulong sa Ebanghelyo ni Juan Kapitulo 14, versikulo 6. Namangkot pa si Tomas, ay,
kinuway kami kabalo. Amo na balang isa, nariliyon kita, gaselebrar kita Pasko, kamatayan ni Kristo, pero wala kita kabalo. Wala kita kabalo, kundi kita pagkato. Nga naghambal na ang tag-iya sa langit, nga nagkari, Diyos nga nagpakatao, nga nagpalansang sa krus, ako na ini, ako na ini. Ang iban sa inyo siguro, gaba pati paaswang. Pero kung aran na sa imo atubangan ang real na tao, ako ini, hindi ako aswang. Ano? Mano ka? Ah, aswang ka git siguro. Kita mo na? Kung ginatubang kabala ni Kristo, kagsiya pulong, nalingka, ambot lang. Kung tuod na, amun ang confusion ta kay kita mismo, nag-confuse sa aton kogalingon, sang ginahambal sa aton Ginoo, ako lang. Ako lang. Ang butang balon, di ka na magtuo sa ibang mga ngalan, magsimba mga G sa ibang ngalan, magtawag sa ibang ngalan, siling sang mga apostoles ni Pedro kag ni Pablo. Ang mga santo nga ginatuuhan nato, nabalan nato sa una, sa reliyon, Santo Pedro, Santo Pablo, nagsiling, amo na ni, si Jesus na ni. Okay? Hindi ni Maria Jose, Jesus, nga nasa ritmo. Ikaduha, para wala confusion, kung masiguro nato kalag, kag-aton kabuhi, nagsiling diri sa ginbasa naton, may hindi lang ni confusion. Ara na sila, na-confuse pa sila. Siling sa pulong sang Ginoo sa mga tao dito sa Galatians, nga mga nagtuo, ang inyo na baton nga Kristo, kag-inang ebanghelyo nga namatay siya, ginlubong, na banhaw, amun na ina. Kung magdangop ka mo sa iya, amun na na ang pagdangop ninyo. Hindi lang siya lang, kundi siya lang ang among ebanghelyo. Why na iba ni ebanghelyo? Why na iba ni wali? Why na iba kung sino pa makaibalo kita? Kung may ara sa la nga katudluanan o doktrina, inang doktrina nga magsiling, si Kristo tuuhan ta, kag palapit lang mo sa akon, kay ako lang bahala sa inyo kay Kristo, only bala na. Kag amuayhan ng Ebanghelyo, siling diri sa nabasa naton, siling San Pablo, bunano naman kamo, nakahangop, nakadango, nagdangop kamo, nga nataranta pa kamo. I marvel, natingala gid ako. Ara na kamo. Ara ng kwarta sa imo. Ara ng kwarta mo nga 1,000. Okay? Nag-abot ang 1,000 nga nagsiling, may-ari ko di 1,000, bago ini, bayluhan ko ng imo, 1,000 nga daan. Ipabaylo mo? Na hindi mo ipabaylo? Kasi sigurado na naimo. Gagway ka kabalo nga piki. Nga bayluhan niya ang imo kung tuod man ang imo. Duha ka tuod? Isa lang ka tuod? So, hindi kita mag-confuse. One, nga manluluwas, 1 ka ebanghelyo. Kag nagtuo man kita nga ini nga ebanghelyo nga Kristo kun magabot sa aton, hindi na naton ini inigar kay siling diri sang pulong sang Ginoo, ako siling ni San Pablo, kag ang manulunda alin sa langit magbalik dira sa inyo taga Bacolod, taga Pilosip, nga magsiling ay hindi gali amo ang akon ginwali nga si Kristo lang kagamulang ni Ebanghelyo, liwaton tani, dugangan tani ngalan sang pastor, sang founder, kung sino siling ni San Pablo,
let him be a curse. Sigurado ko diyan impierno ka. Bayluhan mo, talikdan mo, biyaan mo si Kristo kag ang pagtindog sa iya ebanghelyo. Wala ka na. Ginahambal na sa mga tigulang, tudas ka na. Tudas. Nakabate ka mo sang budol-budol? Budol-budol. Ang kwarta mo, bayluhan niya kwarta? Ha, kita mo na? Kasi mapate ka man, ha? Ang matuod nga nagtuo, hindi na mamangkot kung may ara pa iban Kristo. May ara pa iban paagi, may ara pa ibang ebanghelyo. Wala na gani. Siling sang pulong sang Ginoo. Wala na except by me. Wala na bisan anghel pa magkari, kag magpastor sa inyo, kag magsiling. Ay, liwaton ta, kay hindi ato amo, o dugangan ta, para magnami nagid ang kamaturan. I-curse siya. Impyerno. Now, karon, kung naibalaan na naton, kag ang resulta sina, magabag-o ang kabuhita, baguhon ang kabuhita. Ang tao nga mga siling, may Kristo siya, nagtuo siya sa pulong sa Diyos, pero ang iya kabuhi, amulang manggihapon kalain, wala na diri sa pulong sa Ginoo. Kaya ang Ginoo yan nagsiling, in their fruit ye shall know them. Bisan magpastor ka pa, magbuluman ka, magdugay ka ng membro, sineng simbahan, kung wala gid makita, mapakita si Kristo sa imo, delikado, questionable ang imo kaluwasan kag ang imo pagtuo sa pulong eternal sa Diyos. E kung nagtuo ka sa iya, hindi ka magpati. Kung nagtuo ka sa pulong sa Diyos, hindi ka ayhan matagan sa pangabuhi ng husto. Kag kung ang balaan niya, Espiritu ara sa aton, kay hindi man kita perpekto, mag-abot inang malain sa aton. Kung ara na si Kristo nagalibog ulo mo, hindi lang nagkakonsensya ka, nagkakonbiktar ka, nagkahuya ka. Tungod kay only Jesus, kag only gospel, kag ang resulta among kabuhi matahong. Aray pa, tungod sina, nag-abot sa imo ang gugma kakunyag sa kay Kristo. Kung nag-abot sa imo ang gugma kagalipay kay Kristo, natural ang ginahambal sa Ginoo sa aton nga ipanugid ta siya, ipanugid ta. Kung ina nga Kristo, tuod nga Diyos, kag tuod nga tao, kag-ari na siya sa aton, kag nangin presyo siya sa kabuhi ta, ipanugid ta, hindi bala? Kung may in love ka mo, hindi bala ka panugid-sugid ka mo? Ha? Inang ginatago-tago mo ng delikado, kay makuan pa ina, wapanugid ka, panugid ka. Ginasugid mo kung sino ang espesyal sa kabuhi mo. Amo man ang misyon sa Diyos nga kinahanglan ipanugid ta ang Kristo ng ari sa atin. Dason, hindi lang nga muna, kung mag-abot na ina sa aton, are, mag-abot na ina sa aton, amoni ang matabo sa aton. Okay? Nag-abot na ina nga Kristo, nag-abot na ina ang kamaturan, nag-abot na ina nga kabuhi nga ginbag-o niya, nag-abot na ina ang misyon sa aton. Ang buot ang balon sa Galatians chapter 5 verse 1, stand fast therefore in the liberty wherewith Christ hath made us free. Ang buot ang balon, number 1, kung naara ka na Kristo, siya pulong, binag-o ka, kag nagadala ka sa ebanghelyo, stand straight.
Anong butang balon Sanskrit? Hindi ka maguya-huya. Nanugid ka na sa classmate mo, nahuya ako. Nahuya ka kay Kristo. Ano na si Kristo? Kawatan? Ha? Sino ang amay mo? Si Kwan. Amo tong ginakuan dito sa magandang gabing bayan? Ay lain to ya. Ngalan-ngalan niya lang to. Nahuya ka kay may malain. Pero ining ha Kristo, mangkutong ko mo, may nabuhat ini malain sa aton? Wala. Wala. Kung may diferensya, may mga kasakitan aton kabuhi, hindi matungod sa Ginoo. Matungod kay makasala kita, matungod kay nagapalta-paltang kabuhi ko, kabuhi ninyo. So, kinahanglan, you stand straight. Christian ka? Ambot lang. Sunod ka na sa fellowship ng stricto? Why? Tamwa-tamwa lang. Nakapamati ka na? Why? Nagkaon lang. Stand straight! Stand. Sunod ka dua. Stand tall. May kakunyag ka. Naglakad ka. Ang tao nga nahuya, kung maglakad ka, ano? Ha? Kung siya si Buano, pagpaminghuy. Tawgon ka ganin. Nagangure-ngure ka. Nahuya ko. Nga nahuya ka. Nahuya ko. Nga, inkuha mo bulpen niya. Kuot mo bag niya. Ha? Nahuya ko. Why na ko karon na hindi na ko magsunod sa Ginoo karon. Ang backslide ko kay nahuya ko. Nga nahuya ka. Una sa tanan nahuya ka, kay nabalaan mo inang Kristo, kag ang iya eternal nga pulong, kag ang pagkabuhi matama, pagpanugit nga espesyal, why na da sa imo? Nahuya ka. Iya pulong, why ka na gana? Gaugtas ka magdugay ang Pastor Wally. Hay, kadugay. Ara na sagwa ang preparasyon. Stand tall. Now I belong to Jesus. Jesus belongs to me. Tinduganta, hindi kita mahuya. Sunod. Ikatatlo. Stand without flinching. Arada, oh. Sa 1 Corinthians chapter 16, verse silingdire, 1 Corinthians 16, ginambalan sa Ginoo, pinagi sa laygay ni San Pablo, ang mga tao dito sa Corinto, mga nagdangog kay Kristo, kay damong ila problema, mas damo pa problema sa aton. Kunibat-bat ko sa inyo do, hindi ka mo magpati. Kay may ara sila iya, ginasimba nga babae si Diana. Kag may ara iya, kung magsimba ka iya, may ara iya sila mga ginatawag, nagaalagad sa templo nila ng mga babae, nga ang magasimba, nga mga 1,000, may ara iya mga babae, magamit mo basta simba ka. Hindi ka magsimba at hindi ka kagamit, kita mo ng pagsimba sa Diyos nila. Natudluan, malain. Now, siling dire, oh, tanawa na ton, 1 Corinthians chapter 16, sa tunga sina, siling sang Ginoo, pinagay San Pablo, kamo nga mga dagdangop kay Kristo, verse 13, watch ye, stand fast in the faith, quit you like men, hindi ko mo magpaagi-agi, be strong. Be strong. Hindi patikal, tindog nga hindi maguya-uya, hindi magulo atras, hindi magulo paminghoy.
na daw sa daog ka. Doon na pirdi ka sa ano, luto. Ano? Kristo na ina. Without flinching. Nablang word nga flinching. Nablang ang tao blang magsaad sa imo. Nga nagapamisok. Napamisok ka muna o. Kasi siyang nga doko-doko. Sigurado, gid ina, hindi matabo ng saad niya. Siling pa sa kapamilya. Balaan ko, gid, ang ako, namay nga, kung magambal siya nga lahog mo, ay nagahungag iya ilong. Without cleansing. Tanaon mo sa mata ang tao. Kung magpa-interview ka bala sa mga maglakat ka abroad, magpa-interview ka sinang naga okon Amerikano na, nga nagapamangkot sa imo, dumuko ka, way ka na, di ka naglakat. Pero kung nag-interview siya, gatanaw sa imo, tulukon mo man. Okay na. Kaya makasiling siya, inituod ni. Kaya way ni mahuya, way ni ginatago. Without flinching. Abisan anon, tuod na ya. San patyon mo? Pero hindi ka lang magpapatay. Pa-expression lang bala. Now, sunod. Last. Finish the race. Finish the race. Kung ara nagit si Kristo sa imo, tag-ara na ang kamatuuran sa imo, tag na ipiktuhan ka sang gahom ni Kristo sa imo kabuhi nga nagbag-o kag naara ka na sa misyon niya nga ipanugid mo siya, kinahanglan mga hinigugma, finish the race. Ano sila yung San Pablo? Sa tigulang na siya, sabi niyo San Pablo, grabe kid experience yan eh. Ginpreso, ginhanot. Ang paghanot siyang una, 40 ka hanot amo nao. Hindi lang, hindi tuya bakol nga hanot. Hanot tuya nga may aradira daw kung ano, matalom. Matalom ang punta. Hanoton ka amo nao. Daw gilyet. 40 kaduwagid na siya. Gin paagi sina. Ang ikaduwa, 39 bilang kay nalipat mag-isip ang kwan siguro na kinapoy. Except one, sila niya. Sunod, nag-agi siya gutom, nag-agi siya daw malumos, nag-agi siya sa mga tao nga abi niya matuod. Amugin na yung pait mo. Saligan mong tao, abi mo matuod, false brethren gali. Sila ni San Pablo, may mga tao nga nagahibi nga tuod gid kay Kristo. Nagahibi nga tuod gid ang pulong sang Ginoo. Nagahibi nga nabag-ong ila kabuhi. Nagahibi nga nagapanugid. Pero katapusan gali, inigar Manila. They are the enemies of Christ. Now, last 2 minutes. Okay, man? Last 2 minutes? Okay. Dali na lang, makanta na sila. Ang kanta ni Bila, pakunyag sa aton, na para makaintindi kita sa pulong sino, dasun medyo gutumon kita, may makagawa kita na. Okay? Now, so last 2 minutes. Ang appeal karon niya, tawag lang sa aton, Pastor. Ang last 2 minutes, samuni, kay tungod, unara na kita kay Kristo, hindi reliyon, hindi pa membro diri, hindi pa tugmaw, hindi kung sino, kag ara na sa aton ang kamatuuran sa pulong sang Diyos, nga ini, wala ginapinan nga reliyon, eternal, eksakto, basabla ninyo. Amo na nga, ang tanan diri nga nagakadto nga tagaan sang pulong sang Diyos. Daw textbook. Textbook para mabasa mo. Now, kung naapiktaran ni na, nagamhan ka sina, nabago ka buhay mo, yung paggamit mo sa Ebanghelyo. Now, ang pamangkot,
tub-tub sa no. Siling San Pablo, huka nami o. Oh. Basahon tanay. 2 Timothy bala. 2 Timothy. Siling San Pablo, sa tunga ini mga eksperyensya ko, nga imbis mag-gumod ko sa Ginoo, imbis nga magbatyag ako nga nagbasol kay tungod nag-alagad ko sa Ginoo, grabe ang nagihan ko. Silingya, oh, silingya. Silingya sa 2 Timothy, silingya. Verse 6, 7 and 8, silingya. Sa dali na lang sa nabatyagan niya, nga dali na lang kabuhiya, silingya. I am now ready to be offered, and the time of my departure is at hand. Nya, akong kaboy, akong kalag, matapos na ni. Okay? Kay nahalad ni sa Ebanghelyo, silingya dayon, silingya sa verse 7, I have fought a good fight. Why ko ginigar, why ko gintalikdi? I have finished my course. Gintapos ko gid ang pagpanugid, pagkabuhi. Kagway ko gid atrasi ni nga Kristo. Kag silingya, I have kept the faith. Why ko ginpaaga, why ko ginbaligya ini nga Kristo kag ini nga kamatuoran. Ini nga ebanghelyo, why ko ginlain-lain tungod kay naga-offer kung ano ang mga Koreano o kung sino nga mga foreigner nga magasiling. Direka, baling ka sa amon, kay may $500 di, hindi ka damag, sige, antos da sa fellowship. Apros lang, tanan, pagtuo, gutom. Ari, operan ka, te, nga, ma-finish mong course, ma-keep the faith mo. Amo na nga ton tema, sa bilog nga conference dire sang Wibis Biernes, remove not the ancient landmark which thy fathers have set. Nakuha na sang fathers, na-experience na nila, nahalaran na nila sa ila kabuhi. Amo na nga sa mga members sang Dire's Fellowship, kag sang outreach, ipanghatag ina sang ang una din nga pastor nga nagsulat sa iya last will and testament manungod sa I have kept the faith. Sa tunga nga, hindi ko perfecto, ups and downs, good times, bad times. I have kept the faith. Botang balon, pwede na ako kuhaon mo Ginoo. Kaya ang akon pagbaton sa imo, ang akon pagsumiter sa imo pulong, kag ang ginhimo mo sa akon, kag ang ebanghelyo na panugid ko, tob-tob na ni sa kamatayon. Now, mangkot ko sa inyo, kung buwas mapatay ka, anong imo plano? Sino mo itawgon? Mapatay ka buwas? Ha? Alam mo, pastor, dugay pa ko yung mapatay. Abaw, kadtob lang mo sa patyo, kay mayara, gamay nga, mga kuan, mayara dako, dako, huwag ginapili ang kamatayan. Kung mapatay ka, boss, ang pamangkot, ano ang imo, handom sa imo kabuhi kung mapatay ka, boss? Abi ninyo, tanan kita, nga wala makapang Hesus, Hesus, may Hesus kita. Hesus, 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 Hesus. Pati ko man ha? Kag, kung ekspresyon pa dito sa Mindanao, Diyos ko, Diyos ko, Diyos ko, Diyos ko. Nga all may change, but Jesus never. Amo lang nis katapusan. Matubang ta to, hindi ta mga kwat diploma ta, hindi ta mga kwat kwarta ta, hindi ta mga kwat garantiya sa good works ta kay kabalota. Only Jesus. Kabalo kita mulang ni Ebanghelyo. Kabalo kita ng kabuhi nga mataho matagay sa atin. Kabalo kita ipanugid ka. Matras ka? Abin nyo, 1 minute na lang, gusto makanta kita. Ang masubo bala? Masubo.
Nga kung ninablang gulang ka na, dugay ka na. Siling sampulong sa Diyos, you are running a race. So, nagdalagan kita para sa katapusan. Kung lapit ka na lang sa finishing line, dugay ka na, gulang ka na. Kalabuto na. Nagluya ka, nag-atras ka, nag-backslide ka. Imbis ara ka na, na ubertikan ka pa sa iban, kay ginkuan ikaw, ano? Na-discourage ka, disillusion ka. Kagtungod, ang kalabanan gid, nagatanaw kita sa iban. Nagluya ako, backslide ako, kay nagambal iban, malain, na-heart ako. Kag ang iban, naglaway kabuhi nila, tiyamun na, nga hindi na lang ko sa finishing line. Eksakto ina. Ang aton kalag kabuhi ipaangota sa iban. Ang akon pag-alagad nga pastor ipaangot ko sa akong kabataan, asawa. Pwede ayan ha? Wala ka mo kabalo sila yung sampulong sa Ginoo. Sa direct sa verse 1 sa chapter 4. It's one. Maghatag-usa ito, tagsa-tagsa. Why giduha mag-asawa? Ginoo, mag-asawa lang kami, interview ha? No, kada isa. Ginoo, naglain ako tungod sa tong sa likod ko. Mugid tong nakalain sa akon. Ano yung ambal sa Ginoo? Hipos. Ang pamangkot ko, ikaw, kay maabot man to diri karon. Te, ang bottom line, it's all about you and the Lord. The bottom line, it's all about you and the Lord. Hindi reliyon, hindi kung sino ang tao, hindi pamilya, hindi sino. It's all about you and the Lord. Ang pamangkot, aran ang Ginoo sa aton, kung may reliyon ka, nakasiguro ka, napamangkot na ang Iglesia Sabadista, kagiban reliyon na nag-agi sa balay, namangkot na ako sa Mormon, kon siguro mo ang pagkatuan mo langit. Linilawa ay, di ano ang pagsunod ko sa inyo? Kay confused man gani ka mo. Hindi man ka mo siguro masunod ko sa inyo? Nga hindi ka mo siguro? Kung si Kristo lang, hindi pwede ang si Joseph Smith, hindi pwede kay si Manalo pa, hindi pwede si Papa pa. Balon ko ikaw. Silang spulong sa Diyos. It's one. It's one. Kada isa lang. It's between you and the Lord. So, disidihin na karoon ng gabi. Ang imo kalag kagabuhi, kung may ka pa Kristo, kag kung may ara ka na Kristo, disidihin na, baw kabudlay gid magtindo, baw kabudlay gid magsunod, baw mabudlay manggit. Ang pagkarin ni Kristo, mapos, no, mabudlay. Pero the way of the cross leads home. At totoo, isang nung kabudlayan para sa atong Ginoo, madangat di kita dito. So, tindog ka mo palayog. Tindog ka mo. Makanta kita. Dua ka kanta. Mamaka, makatalupangod kita pagdangop kay Kristo, kagitang may Kristo. Magabaw kita, magasaad kita sa bugay sang Diyos. Tob-tob na ni Ginoo, magpiyong mata ko, Lord. Bow. Sa tunga, sineng ginatubang ko, Lord. Please, tob-tob na ini. Nag ikaw lang sineng makabulig sa ako. In response to the word of God that we have heard, we will hear a song that highlights our condition, our natural condition before God's grace and before the Holy Spirit has regenerated our hearts. Before we were born again, our condition, our depravity, our wickedness before God is beyond comparison. But because of His grace, He came into our life. He picked us up
He rescued us. For all have sinned and fall short of the glory of God. We were hopeless. We were once lost. Yet God loved us even though we don't deserve His love. He loved us dearly that He gave His only begotten Son. We do not deserve His Son. We deserve death. We deserve separation. We deserve eternal hell. But because of His love, He sent His Son to rescue a sinner like you and me. Thank you.
In the Garden of Eden, God said to Adam, "The moment you will eat this fruit, you will surely die." In other words, sin brings death. Sin invites the wrath of God to our life. Until today, that is still the same. The payment of sin is death. But here comes the beauty of the cross. The cross is where the wrath of God that is supposed to be poured to us has been poured out to someone else. The wrath of God was given to a person who has never committed sin. His name is Jesus Christ. Before he died, he said, "Let this cup pass from me." What is that cup? That cup is the cup of God's wrath. We are the ones who are supposed to drink it, but Jesus drank it all. The cross is a symbol of suffering, pain, separation, and misery. The cross is the greatest tragedy that history and the universe has experienced. But the cross is also the most loving, the most wonderful, and the best news that any human can ever hear. The cross is the story of God's love poured out to us. It's where God's love and God's wrath mix together so that we will be accepted. It's a place where we will find connection, enjoyment, and eternal life. Embrace forgiveness, embrace life, embrace the cross. Jesus.
What we have just heard is just a glimpse of eternity, what we will be doing in the new heavens and the new earth. It will be a life, an endless life of singing, of praising, of working for God. And tonight, may our spirit and hearts have been blessed. And we have witnessed that for 6 to 7 years, God has been faithful to this church. And for sure, He will also be faithful to you. If you are in Christ, you will never, first of all, experience condemnation and punishment from your sins. And He will ever be with you. He will never forsake you nor leave you. This evening, we have seen and heard God's goodness and grace in our church firsthand. May we as a church grow deeper and wider. May we grow in quality and quantity. And may God continue to use this church for His glory. Let it be an amen. So be it. And for that, we praise God.